Municipal Ordinance angon sa truck ban sa banwa sa Pavia, Iloilo, temporaryo ang ginsuspende. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa Facebook post ni Councilor Pete Trimañez, chairman sa Committee on Transportation sa Sangguniang Bayan sa Banwa sang Pavia, ginpahayag sini nga padayon sa gihapon ng paglabay sang dalagong nga truck sa municipal road sang Banwa. Klaro suno sa iya nga isa ini kapagbayular sa Municipal Ordinance number 2015-09 o kunang truck ban. Apang ginkumpirma sa Pavia Traffic Management Officer nga epektibo Enero sa bunga tuig, temporaryo ang ginsuspinde ang pagpatuman sang ordinansa bangod sa ginapatukod nga flyover sa Banwa. Then tapos ang atong truck ban, temporary suspended kasi may truck ban ta dyan sa may Groseta Avenue. So in coordination man ni Mayor. Suno kay dumaging agud hindi magsugatanay ang mga dalagong truck bukas ang dalan sa barangay Pagsangaan, Anilaw, Tigom, Kabugo Norte, Maliaw bilang alternative routes sa Baydo nga sa Ungkados kag sa Aganan sa diin gina-construct ang flyover. Agree sila nga ang mga big trucks hindi pwede mag-agi temporarily sa sa may Ungkados tungod sa maigo ang ilang tambara. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.